Bombo Business News. Padayon pa, kabombo nga ginatun-an sa Department of Trade and Industry ang hingyo sang manufacturers sang sardinas kag noodles nga magpasaka sang presyo. Suno kay Trade Secretary Cristina Roque, lakip ini nga manufacturers sang basic necessities and prime commodities o kunang ila ginatawag nga BNPC nga nag-request sa ahensya nga magpatuman sang price hike bangod sang logistic costs. Ginpahangop ni Roque nga kung magkadto dito sa dagat nagakinahanglan ang mga sakayan sang gatong kag kung isaylo naman ang produkto sa manufacturing plant, kinahanglan gihapon ang gatong, rason nga nagadako man ang ila gasto. Nagsaka ang fuel kag logistics costs halin sa nagsugod ang giyera dito sa Middle East. Matandaan nga sa una nga anunsyo sa Department of Trade and Industry, nakasecure sila sang commitment halin sa manufacturers sa nagapanguna nga balaklon nga hindi magpasaka sang presyo apang tubtub lang ina sang Mayo 10. Ang gidatuman nga basic necessities and prime commodities nagalakip sang dalata nga sardinas, processed milk, tinapay, kape, locally manufactured instant noodles, amuman, ang bottled water, laundry soap, kandila, asin, canned meat, condiments, kag ang toilet soap. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini naman nga exchange rate kabombo ginbase naton sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maga-resume ang transaksyon subong nga aga. 61 pesos and 58 centavos vilos ang US dollar, 7 pesos and 88 centavos ang Hong Kong dollar, 48 pesos and 34 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 45 centavos ang Saudi Real, 71 pesos and 77 centavos vilos ang euro.